Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:08. This time check is brought to you by interviews, controversial kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events, coverage and commentary. Aksyon Hotline! Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton nga mga kaaksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Sabado na kita, weekend edition sang inyo palatuntunan. Aksyon Hotline! Kumusta kamo masuki namon nga matag palamati sa kahanginan nagamonitor na via on air kag subong man sa online no sa mga listeners naton, mga viewers dira sa YouTube kag Facebook din man kamo nga bahin sang kalibutan ang aton sining nga pagpanamyaw no. Welcome to the show hasta kita takna alas 9:15 karon nga aga Philippine time. Aksyon Hotline! May mga lugar abi sa iban nga bahin sang kalibutan nga tisubong gabi ang iban kaagahon. So relax lang kamo dira no kagupod diri sa aton sining nga presentation karon nga Sabado. Aksyon Hotline! Of course ang mga nagamonitor naman niya pagi sa ila mga transistor radio sa ila sini mga monitor sa salakyan diri naman sa Negros, Bacolod, kutob malabutan sa aton sining nga broadcast. Good morning sa inyo tanan-tanan. Pwede na kamo makapartisipar sa aton sining nga pagpangalagad karon nga aga. Aksyon Hotline! As usual, ako naman Aksyon Artay Hupon checking in. Tub-tub kita sa nasiling ko na 9:15 in the morning. Aksyon Hotline! Ano madalag ko nga mga balita nga aton sining nga tutukan diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Kahapon ti gahambal ang Emergency Operations Center and the rest sang aton sining nga COVAC ining COVID Vaccination Council of the City of Bacolod nga nangin successful ang ginpatigayon kahapon nga dry run no ang simulation exercise kahapon dira sa area sang barangay Villamonte. Aksyon Hotline!
Ang mga opisyales naton, no less than the mayor, ara gid kahapon didto nga nag-attend, kag nagsaksi, kag naglantaw kung ano ang sitwasyon, kay ti more or less amo na ina ang matabo. Sa tiempo, no, nga magapatigayon na gid sang vaccination program, sa palabuton nga mga binulan, no, galing take note, hindi ni siya buwas, hindi sunod nga bulan, way pa naton ina may baluan kung saan o maabot ang bakuna, no? Gina-expect nga basi kon ini nga bakuna mag-abot diri or ang vaccine mag-abot sa Bacolod sa Hulyo. Tigaling ina bala magkutanon sina kung bala madayon kag sa Hulyo gidman magatupa. At least may ara na sang plano kag na set up na nga program ang Bacolod City. No, galing pila ka mag-consideration sina since nga ang venue kahapon, no, nga ang Barangay Villamonte, isa lang iniha sa mga lugar sa ginaman, ginpreparar sang City Government of Bacolod kon parte sa vaccination center. Ang pagambalan kay question subong hindi pa mahibaluan kundi ingid ipahamtang ang sentro nga bulutangan sang vaccine. You know, may ara na sila mo lugar gid nga dira tingob ibutang ang vaccine nga nagakinahanglan sang nagakaigo nga temperature requirement. Kay ti ang vaccine hindi niya pwede nga i-expose mo lang nga inang ang vaccine bisan sa ordinaryo lang naton nga mga refrigerator dira mo lang ibutang kay may requirement ina gani no sang insakto gid nga temperatura. Ibaloon tanan okay as we go kag ining mga inadlaw nagaidog ang balantayan takon diin ni ibutang ang mangin storage no nga dira gid bala ang sentro nga ibutang tanan nga vaccine kon mag-abot gid man. Man kahapon gin-reiterate sa meeting virtual meeting nga nag-attend ang mayor si Secretary Galvez naghambal gid nga Bacolod City is one of the area nga prioridad nga hatagan sang vaccine. Pagkakaroon na naton ina dugay-dugay kag i-check ta lang dayon ni karon kon mangin available si City Administrator Ang kay daw mabalik na no by Monday ang full operation na gid magabalik na posible mag-report na sila mga opisina ato bala ang ginpaidalom pagid sa surveillance I mean sa swab test nga mga empleyado bla right after nga may 41 sila nga nag-positive sa RT-PCR test. Grabe man okay, ti ang kwaniho ang pamunuan bala sang Transcom, ginako nila nga may ara gid man sang kapaslawan, ginako nila nga may ara gid man lapses sa ila part, no? Kay siling gani isang tagpamuno sang Transcom, siling niya ay way kami kabalo galing nga dapat obligado gid kami nga magsunod sina kag magpatuman. Galing simple malang namo. Magaling ginambal kon si Dr. Chris Surungon pa siling niya ang ordinansa kay kumo ordinansa meaning kasuguan ini kabalo kita no nga ignorance of the law excuses no one no siling ni Dr. Chris Surungon. Hindi mo na pwede amarason masiling kayo way ko kabalo may ordinansa gali ka mo da way ko kabalo nga ina gali obligado gid kami nga magsunod sina. Pero i-check talang nagkaroon na dugay-dugay kay anyway iniimportante nimo samtang nga idog ang aton sining nga tiempo samtang tanan kita subong nagahulat nga kabay pa paagi sining vaccine kung in kaso na nga may pag-umpisa sang
vaccination program, tayo yon na kuntani, no, kag magasigi-sigi na kuntani ang normal, no, although hindi na niya normal nga sitwasyon ang matabo sa aton kay kaupod ta na sa pagpangabuhi ta kadadlaw si COVID-19. Ano pagi na mga update nga aton sining nga tutukan mga kaaksyon diri sa aton sining nga pagpangalagad, of course mga crime stories, mga dalagko nga mga balita o kon insidente, ang mga nagluluntad no diri sa Bacolod City nga krimen, di may mara mga update to. Ang update to sa may ginold up kagin patay nga babayi ay may nakuha ang pulis nga CCTV nga nagapakita nga antes pa man nila ginexecute nga nagsakay itong suspect sa salakyan, dugay nagaling hulat nila das lugar. Tilan tamunta ko na nung latest ni nga investigation sang kapulisan. Ang aton malang kabay pa nga matumod kung sinong responsable sa krimen. Matumod kag maaresto kag mapamangkot kaya ko nagapati ato ang naghimo sa tong krimen. Why to sang personal nga aki guro Why man to siya guro sang ang motibo nisto siguro kon number one kun matuod gin man nga basig ginhayran to siya o kon kay hindi man kabahol man iya nga mang-hold up ka, maupod-upod ka pa imo sa hold upon mo kag mangita ka pa sa lugar nga panaugan mo. Ang nami sinatani kon maaresto ang persona, no, ining individual nga amugid ang naghimo sang krimen, no, para mapasugid sa otoridad sino bala kung may ara gid man ang nagsugo sa iya. Kay kung hindi pa ini mahatagan hustisya, no, kung hindi pa ini mahatagan naton sang katapusan, ti magapabilin gyapon nga question kung sino ni ang kaganugid ang matudtuod sining natabo sa likod sa sining krimen. Maki-update man kita karon sa probinsya, no, kundi sa San Carlos City may kahapon may mga interview si Action Eden dito sa mayor sa San Carlos, no, ang update dito sa isa ka subdivision nga ti may ara sang nagpositive to bla kag ginpaidalom sa lockdown. Now sa bilog nga probinsya kabalo kita subong may mga nagapalauli man mo nga mga LSI sa gihapon, no? Ginapatuman sa gihapon ang maid-id istrikto nga mga requirements nga sa ila sini nga pagpauli dapat may ara gid sang proper coordination and they have to follow sang gina-impose diri sa Negros kag Bacolod nga mga regulasyon. Although nakita naton dumindyo nagnubo-nubo gid man no? May mga lugar sa Negros Occidental nga at least ang active cases nila nagnubo na. I-check ko abi dugay kay Incident Commander Dr. Zifar Gerald Kailian kung ano ang pinaka-latest nga monitoring nila, no? Kay subong ang mga areas o kung ang mga syudad, ang mga banwa, halos nagugot, nagbantay na maliwat sila ho. Nagapangita gid sa Indiya nga ang tanan nga mga pag-istrikto mahimo nila para at least wala problema na hindi kita magbalik sa sadto nagluntad sa aton diri sa Negros nga tito man kay strikto nga bisan ang mga border area may mga checkpoint. I-check naton kay Dr. Kailian kung anong latest subong in terms sa ila sining monitoring kon active cases sa Negros ang pagambalan kay nagligad tong mga inadlaw ho ang balita nga active cases sa Negros damo namo nga mga lugar nga daw halos kani isa kabilog na lang active cases nila. Galing kita hindi malikawan nga may nagapalauli gihapon nga halin dito sa Manila, halin dito sa iban nga bahin sang pungsod,
Galing kay bangod sa istrikto nga pagpatuman sa nasiling ko na kinanglan may mga RT-PCR test kaging nga negative, daw kulo kumpiyansa kita mag-amo ni. No, kabay pataniway naman sa magpalusot, no, kamagamit sa piki nga mga RT-PCR test, bisan ang DOH nga sumong nagapaandam sini. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us over the phone is the incident commander, head sang Negros Occidental, and we have Dr. Zipar Gerhardt Kailian joining us over the phone. Doc, good morning. How are you? Yes, good morning, Action Art. Gagmayong aga sa tanang tagpulamati sa Action Rad. Doc, nagtawag ko sa imo no, kay Bacolod City, di may mga simulation o exercise na, may simulation exercises na yan kung preparasyon sa vaccination program. Ang sa province, gusto ko lang ma-check, ay kinagligad to, ang ginpagwa nga data, daw damo na sang mga areas, mga cities and municipalities, at least ang naghagan-hagan o nagnubo na ang active cases. May latest kita nga record sinidok kung ano nga mga areas ang mag-consider natin nga zero COVID case na subong? Next Action Art to nga itong latest, no, February 5 nga report, no. As of today, no, ang atong nga province of Negros Occidental, and we are very happy to report, no, as of kahapon nga reporting, kaya siyempre nagwa siyang kagabi ang results pagti sa mga positive cases. So, kang atong subong nga bago, 4 na lang, no, ang binalbagan isa, active cases na siya, Action Art, ha? Yes, Doc. At least 2, Calatrava, 3, ang atong Tanduni, 0 na, no? Wow, very good. Kawayan, 3, ang Salvador Benedicto, 2, Ibi Magalona, 4, ang Escalante, 7, ang Himamaylan, 0 naman, ang atong Hinigaran, 2, ang Hinubaan, 1, ang Ilog, 0, ang atong Bella, 0, ang aton Kabantalan, 0 naman. Ang La Carlota, may 2 pa, no? Ang La Castillana, 0 case naman kita. No? Ang aton Manapla, 5. Ang aton Maspadilla, 2. Ang Murcia, 2. Ang aton Pontevedra, 3. Ang Pulupandan, 0 case naman sila. Ang Sagay, 2. Ang San Carlos, medyo San Carlos, subong ang nagapula sa aton nga radar, no? Daw 8 pa na yung San Carlos, no? Ang aton San Enrique, 0. Ang aton Silay, 12. Ang aton Sipalay, 2. Ang aton Talisay, 3. Ang aton Tuboso, 4. Ang aton Valladolid, 2. Tagang aton Victorias, 4. So, we have now 100, no? So, 100 na lang ang aton province, no? For February 5, no? So, karon mag-agwa na naman ang mga results after sa aton nga may dapat karon nga ginapaabot nga mga bar I think Starlight kagan may tugo kita nga kagabi nagpalayag na naman, no? And then we have also ang aton nga mga flights coming from Manila, no? Ang aton nga commercial flight yung OWA wala na yan, nagadiretso na sila sa aton nga LGUs, no? Okay. But ito muna siya. But tubong nakita natin ang pag-decrease na sa ating and we are very happy to do that, no? Nakita natin nga naghahagan-hagan na ang aton damo na nag-zero sa aton nga mga banwa kalsidad. So amo na action natin sa aton nga aton active cases sa Doc, i-check ko lang liwat San Carlos City kundi may na kwanto yan, no? May subdivision actually ito gin-lockdown sa mayor, pero pinagani liwat ang latest nga active cases nila. 28 sila subong. 28 mo damo gali. No, anyway, ang importante sining ay ining mga active cases subong, most likely hindi ni sila i-check ko lang sa imo kung hindi ni sila mga local transmission. No, Action Art. Ang ibang local transmission, okay. Especially like sa San Carlos, because of their contact tracing, no? May malakpan sila. I-contact trace nila, i-test nila, tanan nila yung contact trace, and nagagawa positive ang iba nga natin sa contact tracing, then amo na siya, no? Okay. So, magsilindi ka nga amo na may ang sa aton nga, ang ibang zero na because nga wala sila sang active case, wala sila ang ilan na quarantine, nag-recovered na, no? Na-release na sa quarantine area. Kag wala sila new
nga taga Banwang, ilang Banwa lang nga natag sa ila, wala sila new COVID positive or confirmed case. So, amo Okay. lang nga mas zero kung sila actually. Yes, sir. Yes, sir. Yes, Doc. No, at least amo na very good, no, and ga-expect kita nga kung sige lang ning amo ning sitwasyon kag with the cooperation of the public, kabay patani nga sa sunod nga mga binulan, all LGUs in Negros will be negative active cases na. Yes, Action Art, no. Amo lang napangamuyo nato, no. I-flat 2 nato, no. I-flat line lang nato ng aton nga mga cases diri sa Negros. Yes. Pero Doc, as to iya sa mga arrival from LSI, because OFW yati, grabe to kay stricto sa Manila mo. Abot ka to, after 5 days, may another swab testing liwat sa imo. No? Pero, how about LSI? Kag, why pa kita so far naka-experience, naka-encounter nga may ara LSI nga nagamit man sang piki nga RT-PCR test? Actually, Action Art, yung ato niya is swab upon entry. So, wala Okay. siya nag-require sa LSI sang RT-PCR, no? Klaruhon ko, Negros siya, unlike Bacolod, nga Yes. kinahanglan may RT-PCR test result ka, Yes. ang Negros, kung magsulod ka diriya, there is Ito no po, such Conte. thing nga gina-require ka nga may bitbit ka nga RT-PCR test result. Yes, hindi ka required may RT-PCR test result. Okay? Pero tulog niya sa Negros, when you go to LGU of Negros and your final destination is the LGU of Negros, you have to swab upon entry, meaning sa port of entry, mapaswab kaya dito, no? O, except lang siguro sa Cebu, kaya gina-transfer naman sa quarantine facilities and then dito gina-swab sa atong quarantine facilities and then gina-turn over naman iwat sa LGU, no? So, Okay. amo na action art ang ato nga procedure, no? And damo kita nagakadakpan, no? Nga naga-positive after kang pag-entry sa aton nga aton nga probinsya. Yes. How about, Doc, ang sa Bilog nga Negros? No, why man concern subong, kakulang sa mga quarantine facilities? Kumusta? No, nagnubo na ginman? Actually, after no, subong daw medyo hindi damo na sang bakante nga quarantine facility because naglibo naman ang active cases ang aton nga probinsya and then ang pag-abot sa LSIs, no, CBCG na eh. So, at smaller volume nga ma-accommodate na sa aton nga mga cities and municipalities sa ilang quarantine facility. Kag mayara naman sa aton nga sila facilities, no, kada ang aton nga mga positive, no, nga pag-transfer man sa aton EB Magalona sa provincial facility. So, amo na, no, naka-spread out sila sa buong action art, kadto nga bakante sa buong aton quarantine facilities, no, and daw kung mag-amulan ni ang aton pagwaay permi sa aton active cases, sa confirmed cases, this will be manageable lang din sa aton nga aton province, no, and we hope na manubot pag siya tani action art, no, kada hindi na maglapta ang aton virus nga, no, COVID, no. So we have a lot of things, no, ang ini salamatan din natin sa Diyos, no. We pray for thankfulness, no, sa kay Lord, no, nga nubo aton nga cases, no, and kabay pa ma-eradicate nga madula na gid siya or either ma-minimize man lang naton ang occurrence or ang transmission sa aton nga COVID-19. On that note, Dr. Sipar Gerhard Kailan, salamat, gid. Good morning. Yes, tunad, no, kada sa ngalan sa aton nga Governor Bong Lacson, madamo gid nga salamat kag mayong agas tarang tagbalmati sang Action Radio. Action Hotline. Dugangan tayo ni karon dugay-dugay. Action Hotline. 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio.
Standard Time, alas 8:46 na. Daw ginahunos lang tiyempo ta. No, hindi lang may balungan ang oras ta pertigi kadasig. Kay Carol Montoya, good morning. Siling nga monitor sa FB Live from National Printing Office, Quezon City. Ginatamyaw lang si Shalene Duran sang Riverside Hospital. Oy, kuani friend sang kuani Action Boy Duran ni ho. Action Hotline. Araman si Gart Maravilla Kakniw, good morning. Have a good day. Siling ni Jen, oy si Sir. Good morning man, monitor siya karon nga aga. Si Noel Amaro, siling nga tamyaw ko lang friend ko si Ma'am Vanessa Mayo dira sa Minnesota sa Pungsod America. Si Fitz Herbert Noel, good morning, Action Hotline. It's 8:41 p.m. na diri sa Trinidad sa West Indies, Caribbean. Well, thank you for sige, salamat kita. Thank you for watching man. God's bless. Amen. Angela Liarti gayon dato sa Bangga Tutong siya monitor layo pag niya. Bangga Tutong payong ngayong Renan. Christine Minies Villalobos, good morning. Sa tanan nga members ng Energy Fans Club, sa tanan nga taga-Barangay Pandanon DSB, monitor lang kami. Araman si Sir Noel Amarno. Obet de Venagracia, good morning. Pa-shout out Restauro family, Kagunzaga family sa Barangay Villamonte. Always listening sa imo adlaw-adlaw. Salamat and more power. Araman si Ryan Halandoni ho, sang taxi, RV Taxi. Salamat sa pagmonitor ha, Toto Wilfredo Nonies, Armo Monies. To, dawag ito tsansa, wag makontak tong ginapalihog mo. Action Hotline. Good morning man, may lang nga pag-monitor karon nga aga no, sa mga OTTG members naton. No? Kay Suraida Luziro, good morning. Si Virgo September, Alex Fuentes, harapan ka monitor, Alex Montesa, siling ni Ma'am Vanessa Mayo, dira sa amon sa Minnesota daw wala nagid COVID, hara na vaccine, sun madula na ining COVID. O, kita mo na. Sa Minnesota to, at least, ang mga Pinoy to yan nga nagpa-vaccine, nagpabakuna, do amat-amat na nga nagbalik ang kumpiyansa nila, bangod nga ti no nagnubo ng cases ko no, dito sa Minnesota sa USA. Good morning kay Ligay Villares at Chivar. Monitor lang sila sa FB, sa Ramon and Losi, Kyle Bimbim at Chivar sang Talok. O sige Amy Esmeralda Dolido, Lilian Tadena, Bata Kapigado Undrade. Grabe pag itong Facebook account mo yung name. Gapamati, Masiron Bautista, siling niya sa internet do pigaw. Sa radyo lang kami Salamat. Paring Sindoy Ransi, monitor man. Good morning. Si Sir Joval Trinidad. Sir Joval, kumusta da? Siling niya, greet lang family. Ni Master Sergeant Sammy Aguilar, retired ini, sang San Dionisio, Granada. Avid listener man, ang iya unika iha nga si Day Cherry and his wife, Day Bibing, nabi magluto kuno kalokalo. Baw ginapabugal ginibra ni Sir Joval. Abi patilawat sang kalokalo nami na. Kaya natilawan ko perming kalokalo kay Jumari. Action Hotline. Ay Jumari, ang kalokalo nga wala labot sa kanon, may mga ginapamutang na sa ingdaan mo. Nga, hindi ka mo na kinanglan action din nga magsudaan pa. Kaya ginasamo yung daan. Tisiling niya amo ni siya ang pagluto ko sang digamo pa ko siling niya sa kwan sa hotel. Digamo Action Hotline. Di ka magambal nga shift ka man. Hindi pwede nga cook lang. Action Hotline. Sige sa kay Jo Marie Valderrama. Thank you gida. Muna din amon manugluto. Pero sumong avoid anay ang mga matamis jom kag mga matambok blabok budlay gid. Action Hotline. Ayos salamat gid no sa kay Dennis Richard Tiboroma gamonitor man Lina Ilovera gamonitor classmate
mo panoy ah. Baw! Kaya monitor ang classmate kong gwapuhon ah. Sige siling ni misis niya. Si Martin Aliling, Bia Jonathan, thank you. Alex Montesa, siling may agalanda sa program mo, monitor lang ko anay, samtang naga-laundry. Baw, very good, kapang labas siya. Guillermo Gimo, Clarito, kag Tatay Fred Madrid, monitor lang kami. Kay ang manok nga pink tulahon. Tulahon niya kuno karon. Alex Montesa, Franco Villanueva Osorio. Salamat Athea Kim Iriman Araman, Mike Jan Samolde Siva. Gamonitor man siya. Siling niya morning. Monitor kami sa Moises Padilla, Buylugan Brotherhood. Salamat sa Molde Siva family. Thank you man. Good morning Aksunat. Keep safe ha. And God bless you always. Ayos. Thank you. Ang parte sa karsit subong grabe ining kainiton sa balita ni Duway giniya pagpunaw tubtob nga hindi panigani medyosan kag maidiyahan kon paano kay kundi Republic Act na niya mo kasuguan na ini nga dapat ipatuman tigaling kay dumayon ing balita kay hindi pa subong gid i-implementar. Kumo nga may ara na sang kasuguan, obligado gid sa ulihi no nga ini ipatuman. Of course may kapid nga penalty. Lain pagigalis ni kaya koy gani sa private cars na ni. Ang plano nga pati sa taxi, kag sa jeep, ti may social distancing, subong may dala ka car seat, ano mo na sa bakon? Ang nabatian ko, si Mr. Estrada gali ni, Senador Estrada, siguna, amo ning author sa Senate, manda, igrami siya mag-explicar, pero as if lang adugin tunan, kag may mga public consultation, gid, pero, siling ko, iniiya daw, nali gani magabot ang simpong nga implemente tapos may i-recommend pagid sila dapat nga mga brands ang car seat siling ko ini lain na niya nga sitwasyon. Hibaluon tagid ang pila kalibo karason magamuna nga may i-required naman halimbawa kumadayon ini bo sobra naman niya man. Action Hotline. Paring Raymond Alarcon Sagal Jr. pare morning. Thank you so much for listening. Kay paring Chupoy Magbanwa, no? Dira sa Macau, China. Ginatamyayo man na si Tita Ilma Lusok Polidario, always monitoring. Online sa hotline. Balikan ko lang si Sir Frank Carbon, no? Ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Kay ang ila itong ginayo sa city nga tani medyo halugan man ang parte sa liquor ban kag curfew daw ay gid siyan okay damo gid nga mga city officials ang wala nagapabor even the Emergency and Operation Center nagarecommend gid nga tisgiyon taanay ang pagpatuman sa istrikto nga mga health protocols ti daw ay ito chance ang ginaayo nila. Sir Frank, how are you? Good morning. Art, Mayo mat. Salamat kisa time. Sir, daw ay ito chance ang inyong ginaayo sa city daw hindi ginla pag-grant to? Di sala na balita dito. Kami nakikita dito na. Sir Frank, itawgi sa biliwat kinuga kalain sang signal niya o naga-fade siya. Sir Frank, itawgan ka namon biliwat kidong naga-fade ang imo nga kwanaw nga signal. Ikuan bi siya kay daw siling niya kuno sala to siling niya sala abay balon tanano ang latest sini kon bala basi pa man lang ihatagan as ang consideration ng ila gina pangayo no basi ara sa sulod bala sang opisina niya amo na nga daw hindi masyado ang signal no ikuan na siya call back lang siya liwat ayos kay Bro Radix Lambot kag kando ni PNP members na good morning sa inyo. Ken Alonso guys sa Tokyo, Japan. Good morning man. Eva Gradas Baterna. Thank you for listening. Ara na siya. Ibalikan ta si Sir Frank Carbon. Ara na siya dai.
Sige, Sir Frank, ano tong ambal mo? May daw sala tong amon na baton nga balita? No, hindi man guro sala. Why lang ma-update as of last night. Kay lang ang Oo. istorya ng mayor kag ang iya nga mga health expert, no? Health iya Stalas Gis, Malawig. Pero isa lang sa panana yung ako naman ng iba niya sa among position paper sa sunod man nga adlaw. Okay, dyan lugab din na. Manood last Gis dyan na to nakatapos kami. So, bali last night lang ninyo ginistoryahan. Last night. Okay. So, anong tabo, sir? Okay. Kuni duwa tong amon na pangayo para lang amon business opportunities, evening business opportunities, magadamo-damo man. Number one, curfew, na elite. Ang ikaduwang lector ban na partially ban. Now, nag-compromise kami na ang 11 to 4 nga curfew, i-maintain lang. Daw, conforme naman lang kami, kay kung 11 to 4 na iya, daw, buhay na gizman na iya customer, no? Ang Gani? dinero na siya, ang luyag na ginang magpahubog ng guro and everything. So, nag-compromise kami, i-maintain ang 11 to 4 nga curfew. Okay. Ang record ban, i-allow ang aton nga hotel, restaurants, kag even karinderya. Ay, tuod? Na servisa o wine da, bilang elector, between 6 lang, bilang dinner lang nga bala. Okay, budlay man, dugay mo lang yung sa adag pangadlaw, dugay mo lang na yung nagkainom. No? So, 6 sa ako, ista sa alas 9 sa gabi, which is amugin man na ang pang dinner lang inom-inom, social drinking na pang dinner. Gani So, man? i-allow Ah. ang restaurant 6 to 9. Okay. Pero, 18 years, only the adults, 18 years old, which is amo naman ng layi national, 18 years old and above. Below Okay. 18, hindi ka pa allowed to inom, no? Ano na. Pero ang mga karinderya lang, ginakuan lang, ginaayo lang, o pati ni sa executive order ng isyung ni Mayor, na no drinking outside yung karinderya, sa sidewalk o sa dalan, mabutang panisa. Kinanglan, within lang sa sulod da kamo kung mag-inom-inom, gidman. Tulad ng premises ng mga karinderya. Okay. Ang mga tiyanggi-tiyanggi, hindi pwede sila serve na inom sa ali na. May mga ali-ali lang da ang atong mga barangay o ang sa sidewalk. Correct. Sa mga sari-sari storya, baligya lang, 12 to 6, lang sa balay. So, doon manami naman kagabji nga muna. Sling ni Mayor, may ihatag nga mo Mayor na, no? Biskan wala pa ning akon nga executive order kay i-drop tang nila today. Sige na kamo, baligya na kamo dayon na. Kaya para naman Ito, ang inyong nga binta. Kasi niya kapag buli na siyang kaldero yung ginakalot na mo. Kuna mo, Sir Frank, kalaruhon ko kinamo ka monitor na daan subong. Kung ikaw karinderya, why ni siyang specification ng karinderya mo, amo gini, gamay ka man, o kung dako ang karinderya, pwede ka ka-serve ilim noon from 6 to 9, may green light na kay Mayor. Sa sulod lang sa imo premises, ha? Sa sulod lang, sa sulod, okay. Hindi ka magbutang da sa sidewalk ka o sa dalan, ha? Sa lamisa, kag dahil pilot, hindi pwede. Kaya Okay. sulod lang sa ang mga tiyanggi lang kaya, hindi man pwede. Sa kuwan ng ilaya, ginakuan da is ali na malang na o sidewalk, eh. No? Oo. Maligya lang sila, ya. 12 to 6, amo na. Okay. At least mayo ni galing nga development, tingala kuman siling ko nga ano ni ang mga balsang kuan man sa mga negosyante, gali kay nag-meeting, gali ka mo nagligad kagabi. Nakita naman siyang aton nga siyudad, labi na din ang EOC, mga doctors, na every time na hugto nila, may adverse effect sa jobs, sa negosyo, sa mundo. Nakikita nila kung ano binulot, siyang kapagaduhon, at kung nag-graduate na palawin siya atong lockdown, si Damo binawadan o diba. Okay. Si Highland, kaya consider na ilang mga restriction. Inabalansin na ang lahat. Manami kay Ingram, learn a lesson, hindi man kahugot kay, today it will be saving lives, but also saving jobs. Kabalo ko man na, Damo kita sa mga kasilingan,
tawadan ginobra o kung may obra man, tunga lang guro, dutay lang sa ilang regular na sweldo na papon. Manami. Yes. Kinakonsider na ng aton syudad, labi na gid ang EOC, si Dr. Ron, kag si Dr. Meraflor, na i-man, taman kahugot, kasi may adverse man siya effect sa aton nga mga trabaho, kag income, no? Kang tao, kikinanglanon, gid subong mo. Bao, salamat. At least sa siningabahin niya ang nagabulo baligay limnon da, hindi na nila actually nang ligad duway pa maningin alaw ni mayor pero may ara gin man nga baligya nga kapin pa kulo karinderya, mga ulo ilimnan da nga inabutang na galing special kag sa tasa nga siling mundo kape ang gineserve. Umumang gani daw kalaw ay pa-vlog. Pero subong at least ang galing iban diri siya ti ulat tuntong kuro anay ning executive order mayor basi bla ko ng iban nga authorities may Hindi na kami magdako pa. Basta sa sulod lang sa inyo premises. Okay. Sa sulod Oh, very good, very good. Sa sulod sa karinderya. Pero ang dapat sinaiya guro, anong kuan sa inyo, no? Ano ang ginambal sa inyo nga dapat ang tag-iya mismo mo ning ma-maintain dira sang social distancing, amo na bla? Tagaan gid, we will take full responsibility na ang tanan na health protocols ma-maintain gid. Kasi ang kayuhan mabalik sa amon una-una kason sa aton man syudad uniform taxes tikinanglan tanan ini yunan. Pero Okay. art i-clarify ko lang niya, pero iniyab lang mga aton nga mga stores na stories, kasi ano ganina, ang ginakantuan mo permi, ginakanta-kanta. Karaoke bars, hindi niya pwede nga purely, kaya painom, hindi niya pwede kay National IETF, ginaway galaw. Mga bidyukihan. Inab lang karaoke bars, o purely bars, gidya, drinking stores. So, kung niya, or makanta, no, na karaoke bars, or bars, or tuwanan na ang ubin-ubin pa na, disco house, kung may ara. Hindi na pwede. Only restaurants, meaning your main business is food, like karinderya also, or hotels. Ang left niya, it's just kwan lang na iya. So, madugang lang pala nga kwan. Na mainggan yung para ang mga pamilya, labi na no? Family activities, magwa ko magkaon-kaon man, no? Si Lolo. Galing kay ang problema sa Sir Frank para na kalanaan ka. Ang iban mga kuan dabi luwas sa karaokean. Kung sa mga kulukalanaan kung kay isa ting limit na ginainom 2-3 ka botilya galing ang iban bla after sang limit nga 3 duay na limit tag kinahana. Hindi niya i-clarify kung inuwi mapagawa si Mayor Iyo. Pero ini ang mga stores na purely drinking, no, like karaoke bar o bar gid kaya nga po. Hindi niya allowed kay national giniya nga directed nga. Okay. We're talking here only of restaurants which main business or karinderya is serving food. Ang next sa bisa daya, obrigana na lang na iya. Wow, very good. Pero marami, subong na itong syudad kaya lang taon na gid siya nga ang kapigaduhon nga maabuhin-buhinan mo bla. Gani man. Ay, isa na lang ang kuhaan ko si mo. Nagligan nga daw do grabing crime stories Bacolod, may galakats dalan tiniro, may ara nga tiyatong primero allegation ginold up pero sa uli sa pulis do ay man to hold up, may ginapadalman plus mo pero do nagbalik naman siya ang mga crime nga kapin pa do ti why pa man mahataga ni solusyon kag way pamdakpan ang suspect mo. Anong reaksyon ninyo diri na istorya nyo gid man Why? Amo ning sunod namon gani nga dapat i-trace ini. Siguro would gid nga this is really an isolated case, has no connection with yung kapigaduhon. Kay kung dalani sang kapigaduhon, dapat ang atong police should be very, very vigilant, no? Kay yung kapigaduhon hindi na maguntak. Sige pa ni matapos ang tuig no? Art. Yes, sir. Ang next namon nga istoryahan naman, ang number 1 is ini ang pagdugang revenue sa syudad by mapa naman tax amnesty sa real estate and business tax. Ito lang way kabayad, no? Tagaan sila amnesty,
storya liwat. Ang second kuan na number 2 nga tax amnesty para makadugang revenue. Kaya na pormiro ito nga amnesty, dako sa kumang nakolekta sa isda, naka dugang-dugang sa ila ko. Subong 2021, mas kinanglanon pag ini kay magamay ni business tax mo kay yung sales tax na for 2020 gamay. Basic mo na mong kamo by mainganyo kami sang tax amnesty para tungway kabayad mga business taxes ang illegal detuig the real property tax mabayad sila, no? Why na lang siya pinansisan? I see. Mo na. Ikadua mo naman yung pulis. Daw i-engage naman ang pulis istorya. What is this? Di na madahibuan man backtrack na matray mo. Di mi nagaling. Sino nagsunod ka pigadoon na this is really anticipated or tubyo, magnubya, love triangle, ano tawag nila na Gani man. So, we want the police also to be extra vigilant man. Kaya di kabalo mong kita. Na ang kapatid, hindi na mong gatulod man sini. Sa madulog. Sige. So anyway, wala ton na guro akong kabay pa maktuan ni sa pulis. Salamat ki sa pag-update sa aton Sir Frank ha. At tuligan mo kapalata kay mayaning nga balita para mga restaurant staff and kuan maka 6 to 9 lang ha, alas 6 6 to 9. Sige sir. Di basi maka-text, basi ma-text mo karon kun Sir Frank? Siling ko basi ma-text mo kun diin ka karon nga restaurant, abi para maapas na to bisa para bisan siling sa migo kun nya ma 1 bottle tabi. Ay kapahidlaw na ginamong mag-inom sa serbisa nga matulog. Gani man. Anyway, salamat kay sir sa time ha. Mo gidya nga ang tiyanggi yan, hindi pwede. Itiyanggi hindi pwede. Sige. Okay. Sige. Ano yung mga negosyante kita sa negosyo? Sige. At balikid man sa aton na kagila mga empleyado. Sir Frank, salamat sa time ginatag mo karon nga aga ha. Good morning. Action Hotline. Sige. Ang ibutang talang guro nga caption da action din butang talang ginalugan lang guro no kay basi bla lain ang interpretasyon sang iban karon nga ginapangurugutan na gidaw restaurant kag hotel no ginalaw lang sang alkalde nga pwede na makaservice ang ilimnon. Kaya basi isang si iban niya may pampubliko ang lugar. Tutugin tugutan na to. Wala to na lang executive order ni Mayor. Thank you again Sir Frank for the update. Sabi ko gani kung daw ay chance ni. Pero importante guro. Bisa na mo ni at least may green light kay Mayor. Nga siling niya okay pwede na ko baligya. Suliton ko lang para klaro. Number 1, ang ginkasugdan nila daw good as approved naman basta restaurant ka kag hotel. Inabalang imo ya main gid nga baligya pagkaon, no? Pagkaon, ga-serve ka na pagkaon. Ti kabalo ka sa mga restaurant kung kaisa, sa mga hotel, mayara na yang samtang kakulukaon da, samtang ginaluto pa. Pareho kay iya doon Nilman niya, samtang galuluto-luto niyang ginulat, yung ginorder niya. Mainom ni sa iya mo, samtang isa ka botilya, sang beer, si Elry, si Axon Elry niya, medyo wine ni sa iya. While nga nagahulat sang pagkaon nga i-serve, ti pwede na siling ni Sir Frank. Siling siyang taga-MBCCI. So hopefully, sa executive order ng mayor, mapagawa ini as much, as early as possible, so that nga, at least makabulig maniho, sanay sa mga negosyante. Pero, kung ang negosyo mo siling ni Sir Frank, ang negosyo mo nga ilimnan gid, may karaoke ka da, may videokyan ka, hindi pa pwede. No? Hindi pa pwede. Amo na. So, kabay pa. Mayo maning at least may ginistoryahan na ang city, consider man ang mga negosyante. Importante sundon gid ang health protocol. Action Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio.
sang banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang hinagang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsang ano nga kahintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalat na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo
ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga Standard Time, alas 9:23. This time check is brought to you by ACS Ayos, ako ay nagigaling kita tiyempo diri sa itong napagpangalaga do. Good morning dira kay Elizabeth Malakagamala. Thank you, Gid, for listening. Kay paring Chupoy magbanwa na lawag ko na to kay ina pareha. Kay Eva Gradas Baterna. Nya, good morning. Monitor kami di sa Barangay Yubo. Salamat and God bless. Thank you man sa imo. Kay Quandra Ted Ko. Morning man, Attorney Lorenzo S. Alminaza. Good morning, Attorney. Classmate Christopher Ayan Diaz. Good morning man, Engineer Felix Magtulis Villatora. Bro Art Mixdon, Banker Geminaida. Good morning. Siling ni Engineer Villatora on the way to Himamaylan Road Project. Still watching. Halong-halong gid engineer sa pagbiyahe ha. Harapan si Benjo Gonzales Gargaliano. Nelda C. Guanse, kag Ryan Gonzaga Makaya. No? Apo ko na niya si Ryan Gonzaga Makaya. Ho? Action Hotline. Ryan, morning! Morning mga mayo maghampang sang karate bla. Sa sports, no, mga mayo ini nga mga kabataan. No? Sige, salamat gina sa inyo pag-monitor. No? Kag may iba din nga nagpadala sa piyak ko nga account to. Si Ren Soriano, si Gamay. Sa Manila, plus Gamay mo. Salamat gid MGS, Heldor, good morning siling niya. Sige, good morning man madam. Salamat. Brenda Pantilio, morning. Salamat gid sa mga nagpadala sa mensahe. Ang iba hindi ko malabutan, po pasensya gid. Ang ako lang sinima-recommend sa inyo, dapat ya pabakuron tang aton immune system kag resistensya sa lawas. No, make sure
Una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.